Ginpasidunggan sang 3rd Infantry Spearhead Division sang Philippine Army si Dr. Ramel Uy, Chief Executive Officer kung CEO kag President sang K5 News FM Philippines kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga isagid sa maukod kag maalwan nga taga-suporta sang Philippine Army sa pagpatuman sa mga programa para sa mga pumuluyo sang bugos nga Panay Island. Ang pasinugong 2025 ang ginpatigayon agud nga hatagan sang pagkilala ang tanan nga mga stakeholders gikan sa local government units, nagkalain-lain nga mga government agencies kag pribado nga korporasyon kag organisasyon nga may tema Our Peace, Security and Development, My Commitment, Responsibility and Legacy. Suno kay Brigadier General Michael Samson, ang commander sang 301st Infantry Brigade, dako ang nangin kontribusyon sa mga stakeholders sa kadalagan sang militar agud nga ma-dismantle o kon mapapas ang Communist Terrorist Group o kon CTG sa bugos nga Panay. Sa mensahe naman ni Major General Marion Sison, ang commander sang 3ID, ginpahayag sini nga nagapasalamat gid siya sa bugos nga Philippine Army kag sa mga stakeholders nga nagtambong sang nasambit nga kahiwatan. Madumduman nga si Dr. Ramel Uy ang nagtukod sang pila ka mga radio broadcasting system kon RBS sa mga kampo sang militar nga ginalakipan sang K3FM Miagao, K3FM Leganes, K3FM Kalinog kag ang bag-o tukod nga RBS sa Hamidan Capiz nga nagbulig sang dako sa mga katapos sang Army nga ipalapnag ang maayo nga hinimuan sang gobyerno agud nga mapaayo ang kabuhi sa mga pumuluyo paagi sa mga ginapatuman nga programa lakip na ang paghinyo sa mga katapos sang rebelde nga grupo nga magbalik sa sabak sang gobyerno kag bag-ohon ang ila mga kabuhi. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera.